kag sa good vibes. Sa Cadiz City, isa ka anay cashier sa isa ka resort ang nakapadamo sa mga giant clams sa baybayon. Sang nawadan siya sang trabaho sa nagpeak ang pandemic, gintagaan siya sang trabaho sang LGU sang Cadiz nga mangin tagapangapin sa mga clams. Magabalik sa report si Romeo Subaldo. Kada may bakanting oras si Yenyen Osorio, gikan sa iya trabaho bilang isa ka cashier sa Lakawan Island, ginakatuan niya ang mga giant clams malapit sa isla. Nakita niya nga iban sa ila, wala na sa mga unod. Gani, nangita siya sa pamaagi nga mapangapinan sila. Halin sa 3 ka mga clams, ginpangtipon niya ini sa isa ka area. Naglabot ini sa 200 pero sa peak sa pandemic, nawadaan siya sa trabaho. Nagdesisyon siya nga magpuli sa ilang lugar pero wala siya sa may mabilinan sa mga clams. Hindi ko mapagbiyaan ng ngita ko paagi para maano bala nang May turnover? Oo, may masagod. Oo. Sunod ka ka sa ila. Oo, si Sir Ike mismo nga ako na storya dito. Sir Ike, tinagano ko nga tawag ni nang mapuli ko bala wa si may maatipan. Oo. So sila ni Sir Ike nang dali lang gid lang tawon nila. Antes magpauli sa Sara Iloilo, gintugyan niya ang mga giant clams sa City Agriculturist ang Cadiz nga si Enrique Escaris III. Pagkabati sang City Agriculturist sa iya ginhimo, ginrecommend siya nga i-hire sang LGU bilang tagpangapin sa mga clams. Ang pag-istorya ko kay Mayor, sabi ko, Mayor, talagsa ka lang kakita nga may passion on that. No, without considering sa salary. Hindi, imagine na amo ng hobby while off break yabi. Break ya, amo na. So, yung talagsa lang. Yung to daw, maski si Mayor, amo nang ginapangitaiman mo. Ginbutang ni Yenyen sa isa ka porsyon malapit sa isla ang mga clams. May mga dalan, kag may mga ngalan ang mga kalye. Pati ang clownfish nga ara sa area na pangalanan niya na. Iya ini ginakatuan kung aga kag ginagreet sa good morning. Ga-visit kami na dito. Anong ritual mo morning? Everyday? Good morning everybody. Lagi nastorya mo sila? Doon kisa na buwan naman ko. Sunod sa Agriculturist 1 nga si Reza Deldo Tabigoon, rehabilitation na ang ginhimo ni Yenyen. Wala labot sa mga clams kag clownfish, may mga seahorses na gani sa amuman nga parte sang dagat. So, masiling tadamo pa 2,000 species, pero 2,000 ng 2,000 na kabilog subong 2050 pero amo naman na nada way kami kabalo sa ibang area kung matry pa kami sa next few months manglibot pa kami na pero hindi kami sure kung ang ano pa bala kadamo Kadamo nga mera. nga may ara. Gani sa may baluan ni Mayor Salvador Escalante Jr. ang ginhimo ni Yenyen, wala na siya magpangduha-duha pa nga itagaan siya sang trabaho. Tumalagsahon lang kuno ang parehos niya nga may passion para sa environment. Hulog ng langit na siya. Nahulog ng langit and it just so happened na nagtugma man siya sa trust ng city for marine preservation. That's why it has to go a long way pa. Damo pa na siya mahimo. But we're getting there and we're open for suggestions. Suno pa sa alkalde, protected area na ang 1.3 hectares nga parte sang baybay kung sa diin makita ang mga giant clams. Subong si Yenyen, empleyado na sang City Agriculture Office. Tagpangapin siya sa mga clams kaupo na pila pagitang mga empleyado nga nagabulig sa pagmonitor sang clams kag sa baybayon batok sa illegal fishing. Para kay Yenyen, wala na sa pinakamanami nga feeling nga ginaswelduhan ka nga himuon ang hilig ka gusto mo nga himuon. Ang feeling mo lang happy ka kay tungod nga imo na siya nga ano mo imo na gin sagod ikaw man mismo liwat ang masagod amo na bala. Ginalantaw sang syudad nga ini ang mangin isa naman ka tourist attraction sa Cadiz City.